Kag sa numero 1 sa mga balita, subungan now. 334,000 ka-doses sa mga gin-advance purchase sa syudad sa Bacolod nga mga bakuna ang nag-expire sa Central Office sa Department of Health. Ma-report si Nico Delfin. Sa 650,000 ka-doses ang AstraZeneca vaccines sa gin-advance purchase ng Leonardia Administration, pinaagi man sa multilateral agreement, 213,000 lang ang nag-abot kag napang bakuna. Suno kay Dr. Edwin Miraflor nga anay OIC sang City Health Office, kapin sa 334,000 diri ang nag-expire sa cold storage facility sang Department of Health Central Office. Ang nabilin nga kapin 100,000 ka doses ang manog-expire naman sa sining nga Hulyo kag Agosto. Based on sang communication with Astra, we have already settled 65 million. Bali ang nag-abot ng gidya sa aton di sa Bacolod from the LGU procured Astra is 212,000 doses. Wala ta na expiran. Ato na consume ang 400,000 plus nga doses na receive na sa Central Office ng DOH. However, ginpunggan ta na nga mag-abot sa aton kay manog-expire. Enero 2021 sang nagpain ng syudad sang 300 milyones pesos para sa supply sang bakuna pinaagi sa multilateral agreement upod sa National Task Force Against COVID-19, Department of Health, kag AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Hindi pa mapatod ni Miraflor kung anong matabo sa nag-expire nga mga bakuna kag kung sinong magabayad sini bangod man sang confidentiality agreement. Pero ginpahayag niya nga payment upon delivery ang nakasugtan sa pagbakal sang bakuna. Astra has been informing us that they are trying to acquire EUA extension. So, bali ang tanan nga vaccines no nga gasul sa Pilipinas are given EUA, emergency use authorization, and allowed sila to be on the shelves for use 6 months from manufacture lang. So 6 months na no. So kita ta naman nga iban nga mga vaccines katag 1 year, 2 years, 3 years, 5 years ang ilang nga shelf life. Antes matapos ang bulan sang Hulyo, ginapaabot ang delivery sang 20,000 ka doses ang AstraZeneca vaccines. Kabahin ini sang pagpanghanda para sa pagbalik sang face-to-face classes kundi ginapaabot man nga madamo sa mga estudyante ang magapabakuna agud mapangapinan sila kontra COVID-19. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.